palamatinan, ari lang upod kay Tita Wilma, tub-tub-tak na alas 3 kita nga magalingaw sa inyo. Na, pilaman ka mga informasyon ang aton sini mapalabot sa inyo. Kag syempre man ang sulat nga mabasa ni Tita Wilma karon iyang adlaw na bantayan man ina nahanungod gani sa ano to Tita Weng sulat nga imo pagabasahon subungan ay hisa ay akag intrigahay nga mga anak nan nahanungod dira ang aton sini kaundan sang sulat nga basahon naton karon ngapon gani relax lang kamo dira sa inyo mga lilisuan sa inyo sini mga Radio 684 kag syempre sa itong dira mga nagaulo-obra may ginakuti ang mga kamot may ginahingagaw iyang hilikuton kay ti kabalo naman kita na paamo kay na kabalo naman kita nga bisan magkainano indi gid iya maguntat ang aton sinitag sa ka mga obligasyon gani relax lang sa inyo mga mensahe karon sa ara mga nakaubod sa aton sa ilang mga radio ara lang aton text hotline inyo greetings inyo reactions suggestions whatever nga malabutan naton na basta mga maayo lang kag hindi lang makahalit sa iton isig ka pareho very much welcome gid na kay Tita Wilma na okay send nyo lang nasa aton text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 sa mga naka-online naman dira hello hi sa inyo na ada kita updenay na naman tub-tub-tak na alas 3 kag syempre karon man iyang adlaw dasig lang no pet sa ano na to 28 na Huwebes, Biyernes, Sabado ba pagka-Domingo, pagka-Lunes lain na nga bulan. Madasig lamang ang pagligad sang mga inadlaw. Hindi natin mapaktan pero kinanglan kita preparado ilabi na sa aton mga ginikanan sa nagahilapit nga pagbukas sang klase. Sa nagahilapit nga face-to-face classes ay kadamo na, di ba? Kadamo sang nagapakadto pakarina sa mga eskwelahan elementary kag high school para sa registration syempre sa pa-enroll sa ila sini mga estudyante pero sa mga private school sa aton sini nahibaluan may ara nga ongoing pang ang enrollment may ara nga nagasugod na ang klase na so, hinay-hinay lang kamugyapon ang mga health standards na may aton gid himuon, ang mga health protocols kinanglan sundoy naton para sa aton sini safety. Ginikanan ang pagpahanumdum sa aton sini mga kabataan. Always kid nga masinggana naman. Tawi hamamambala naman kami kung nga mga kami ulian mo. Sang sulit-sulit na sulit-sulit. Pero okay lang na siya ya. Importante is luwas ang aton mga kabataan, di ba la? Okay. Sa ito na Facebook Live, via Facebook page, sa Action Radio Bacolod, may chat room kita dira. Na, pwede ka mo dira makasend sa inyo man mga greetings, sa inyo man nga mga mensahe dugay-dugay. Kag sa pila man naton ka-update, magluwas sa sulat nga basahon naton. Syempre, aton horoscope, Tita Wilma, ginahulat, ginanamon. Adlaw-adlaw, kag mag-inutoy-utoy kadlaw, da ko no. Basta sa no, sino to nagdaog da sa STL, but anyway, thank you, gid, tawi, partihan, abong, hindi nyo na ko dabla pag-upda. Upod lang ko sa kalingawan nyo, pero mga amo-amo na, okay lang na siya. Kabigan nyo lang ara ko gopod sa inyo. Kag ti ang aton sinipanahon, ang aton kalangitan, mabulubog na ang dupoy-dupoy sang hangin kun kaisa may ara man kapaang pero ti actually kabalumanta nga may ara low pressure area di ba may ara low pressure area sa may Ilocos Sur ayun no Batanes Ilocos Sur yanan ti kung panumdumon naton mensyonal Ilocos Sur kun ba aton panumdumon kahapon nga apektado sang 7 magnitude nga linog nga nagtayog kahapon sang aga dako gid nga parte sang Luzon no dito sa may probinsya sang Abra sa bahin sang Ilocos ti aton presidente ato neto na hibaluon ta na karon naman sa mga public affairs program sa Action Radio Bacolod mabasahan nyo man ina dira sa amon Facebook page Action Radio Bacolod ang mga developments sina karon kung ano ang
nagkalatabo na sa pagpatigayon iya sang konsultasyon, sang briefing, sang presidente dito na sa lugar iya nga sa diin dako gid nga halit ang nahimo sang linog kahapon nga adlaw. Gani kita aton lang suporta sa mga taga dito, hindi lang na iyatawi nga lang kundi dako ina nga suporta naton sa mga kauturan naton nga mga Filipinos nga nahulan didto sa Luzon, na padayon lang gihapon kita sa pagpangamuyo para man sa ila safety. Padayon kita nga magahatag sang aton suporta sa kun anuman nga mahimo naton, especially kung kamo may mga kapamilya didto iya. Komunikasyon, kinahanglan gid. Imagine kayo na pag-asiplat ko, hala, walugid kalibong mga eskwelahan ang naapektuhan. Imagine mo lang, ginabasa ko pag ang kaundan, basi ba lang nagsala lang? Hindi. 8,000 schools gidyang affected sang linog dito sa bahin sang Luzon. Ay ho, pero subong hapon, di ta ka muna pagpaproblemahon, kaya ang problemahon, ta subong niya ang aton sinipilaman ka mga informasyon nga mapalabuot sa inyo, na tupiko, ta subong, ano naman tito, ano sudan nyo naglipanyaga mo na lang nagurong i-share ko sa inyo karon nga hapon, ay na, ang sudan namon dari paniyaga, ginluto ni Action Jomari Valderrama, ano gani Joms, about tambo nga may gata, ang iya subak kasag. Ginparisan niya sang pinirito nga isda. Okay man na siya? Yes, okay gidi, no? Yes, manamit kay ti ang tambo may tugabang kag may okra, may mais pa, malapuyot iya kay ginbutangan ni Action Jomari sang gata. So tinaming higop, no? Nami gid kag may sustansya man nga makaon. Nga makuha kita. Di ka mo ano dang inyo iya. Pero kabalugid kita ano gani sa English ang tambo na bamboo roots kag sa aton sa Hiligaynon, sa Ilonggo, tambo sa aton. Pagkatapos Tagalog labong, di ba? Labong da sa somewhere in Luzon, na labong na panawag na sa Tagalog. Pero wala tagali kabalo, bisan masiling sila nga, ahaw nga nag-ulhot lang na sa puno, isang kawayan. Ano makuha mo daman? Pero without knowing, nga sa kawayan mismo, gali may makuha kita dira nga benepisyo para sa ato ni kaayong lawas. Pero mag-focus kita sa ining nagapang-ulhot nga ini. Kumbaga, amo ni siling nila nga saha kon pabayan, no, nagapanaha ang kawayan nga mo nagadugang tubo na ako namian kun isang sound nga ma-produce ang kawayan mo, kung nagapungko kabla sa nara naman siya sigwe gamay dali lang, no, kung nagapungko ka sa idalom sang puno sang kahoy nga daw tama ka init, no, wala init kapaang pungko kabla sa dalom sang puno sang kahoy nga gaatubang sa kawayanan nan. Bisan ang mga magagmay nga dahon sang kawayan wala nagahulag, pulo panihol lang bala. Kay kung manihol ikaw, dugid mga gagmay nga dahon sang kawayan nagahulag-hulag, dugid mabatyagan mo na ang dapya sang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Dito sa mga kilid sang sapa, sa mga lugar nga sa diin madamo sang tanong sang kawayan, kamugi diya makapamatuod sa ginahambal ni Tita Wilma. Pero kung ang pagpanguha sang nang mga saha nga ina, amo nang bamboo shoots, amo nang ginautan kag ginakaon naton, kabaluman kamo kung paano naton inalutuon. Pero ang informasyon nga hatag ni Tita Wilma sa inyo karon nga pon, ano ang makuha naton nga benepisyo para sa aton ikayong lawas sa halin iya sa tambo. Pero sa akon lang gid iya nga kubos nga nahibaluan kag na-eksperyensyahan. Ilaswahon ko ang tambo, wala gata, amo na. Subakan ko bang ros, may gamay nga ahos. Madanlog siya, may tugabang, may takway kag okra. Pagkatapos medyo masabaw-sabaw nga lugayon mo nga lugayon, madanlog. Subakan mo bang ros nami, pero hindi gani preska nga guno kung si tatay pa. Amo na iya ang laswas ng tambo. Pero, mas namit pagid kung may gata. Diba? Mo ginang pinakapaborito. Kapin pa kung karimis-rimis ang gata. Wow. Kanami sang ilahigop. Diba na? Yes.
Pero ano pa gid ang nahibaluan ko dira, ah, i-chop ang tambo, siya man kamuda karon ha. I-chop ang tambo, hindi nga tuktukon ya aspino, pero pwede man na siya. Inang daw kuan lang siya blado french fries nga pag-slice nan. Adubuhon ay kanamit sang tambo. Amo may na nga slice at sarahon, pero hindi hilaw nga pag-atsara, mag-salad ka ba, hindi syempre hilaw. Hindi yan sa tambo, hindi. Kinahanglan lapuhan mo gid siya nga makuha ang iya sining nga baho kawayan. Kay do pareho blas ng kamuti kahoy nga kung hindi ka kabalo mag limpyo sang kamuti kahoy kay magluto sang kamuti kahoy makahililo man amo man ina sa tambo na kita nyo kung maglaga gan isang tambo ano pabukalon gid anay sang maayo kuhaon inang bukal niya nga inang medyo dark siya na kay amo inang mapait kag amo inang makahililo. Wow. Pero Tita Wilma kadtuan tani iyang aton topiko subong ining bamboo shoots or labong or tambo sa aton. Kabalugid kita ang aton si Mother Nature, di ba la? Ang aton Mother Nature always ginainaghatag sa aton sang mga masustansya nga mga pagkaon para sa tagsa-tagsa sa aton. Pabuot silingon nga ang tambo healthy foods man sa aton, di ba la? Kag ang ginahimo ni sina sa mga manugutan may ara man na season ginga daw bu kadamo-damo gina sa nagaululhot sa puno sang kawayan masiling sila manambo sila ang nagaululhot nga ina sa puno sang kawayan amo inang ila ginapanggulot ginapanguha nila na kag ining kabaluman kita kung anong puno sang kawayan na ang kawayan is a perennial and evergreen plant halin sa Poaceae family na inangatanom nagatubo ina sa mga tropical climate countries pareho diri sa aton sa Pilipinas, Southeast Asian kag East Asian countries na kag amo man ina mga palakaon sang tambo nga ginatawag na as mentioned ni Tita Wilma kaina nga may toxin man ang tambo na may ara siya kung hilaw ang tambo, may hilo man. Anong hilo dira? Ang cyanogenic glycosides na muna makahililo sa iya na nga inang cyanogenic glycosides amo nang na-mentionar ko nga makahililo man sa kamuti kahoy na sa kasava na delikado ina siya mahilo ina kamukon alang-alang man ang inyo tiyan ina makakas makuha pagi sa pagluto. So kinanglan ka baluman kita magluto, right? Nan. Kag pwede man naton ina makaon ang tambo, pwede ta siya makaon preska na pwede man nga mabulad ta siya dried. May ara man nga canned version, di ba la? May kita sina nga naka-canned iya ang mga tambo na pero nami gya preska Tita Wilma di ba la kadto natatawa ko na nung mga makuha na ito nga mga nutrition sa tambo makakuha gali kita dira sang vitamin A na may vitamin A vitamin B E dietary fiber nara pagyad phytosterols. May thiamine man siya, may niacin, may mga protein man siya, may carbohydrates. Ano pag yan? Pantothenic acids kag may damo pagin nga iban pa. May ara man siya minerals, no? May ara siya minerals. May ara siya iron, zinc, potassium, magnesium, manganese, phosphorus, potassium kag copper. May antibacterial man. Ara na siya. Ang tambo gali may tambo gali antibacterial man siya, antiviral, antimicrobial kag anti-inflammatory properties. Nga ina siya makabuligid, makaparelieve gid sa mga inflammation nga aton mabatyagan sa atong lawas sa mga kasakit nga inyo dira mabatyagan kay ti damo gali siya sang ginaangkon nga antioxidants nga makabulig sa aton lawas sa pag-away sa mga free radicals nga makahalit sa aton lawas kag makahatag sang balatian. Pero sa pagkaon naton sang tambo abi ninyo
mga hypertensive naton nga mga kauturan, dako galing mabulig sang tambo sa inyo sini malapuyot kag mataas nga blood pressure. Sa inyo malapuyot nga dugo, mataas nga blood pressure. Yes, kag makakontrol ang tambo sa cholesterol level mo nga mataas man. Kag ginapalikaw pa ikaw, maka-experience ikaw sang stroke. Mga cardiovascular diseases sa mga heart ailment nga nan kinahanglan makaon kamo tambo kung may kamo gakaon ay kag nagapa-increase man sa aton metabolismo sa lawas, kag ginapalikaw ikaw nga makaangkon sang anemia na kay kabalo man kita kagina ano ba lang isa sa mga minerals nga ginaangkon sang tambo may ara siya iron. Kung anemic ikaw kaon ka tambo, kung may ara dira kag nami man siya na sa mga cancer patients, sa mga may cancer na sa mga may rayuma, harap pagyan, kag iba pagyan nga, ginabatyang ninyo dira, kag makaboost gid siya, makapabasko gid siya sang aton nga immune system, kag iya man ginapa-improve ang aton sini respiratory system. Amo lang na gali nga masiling lang tanga, ay, tambo. Why ka man nadakwaon? Why ka? Hindi gali, ha? Tandaan ninyo, amo na siling naton nga ang aton sini Mother Nature. Ha? Ang aton Mother Nature nagahatagid sa aton sang mga healthy foods nga hindi makita sang aton mga mata not unless nga ma-prove naton sa aton kaugalingon. Iba na ganun, misan mga apat-apat ginautan, di ba la? Ugbos ang kasaba, sang kasava, ining kamuting kahoy, ang ugbos niya. Nakatilaw ko na aging butang nila bala sa may munggo, na umit man gali, no? Na gusto ko man na siya matilawan. Paamo kay na. Okay, alas 2:08 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton na pilaman ka mga informasyon. Ang aton man nga food supplement, of course, ara lang ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nga kung kulang ang mga sustansya nga makuha ninyo sa inyong mga ginakain. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Mga naka-online na yan, ha? Hello sa mga naka-online. Good afternoon lang dira. Hello, Sir Meleli Oligo. Diin ka. Da ka pa sa farm mo. Good afternoon lang da. Sir, thanks for the big heart. Na love you all. Kung hambal ni Sir Meleli Oligo. Ara siya sa SQB. SQB na, sir. SQB Fish Farm sa Ibin Magalona. Mayong hapon lang dira sa imo. Okay. Kag agay, ano na siya man? No, hindi siya magdala.
Dali lang gid. Christine Minyas Villalobos, hello, mayong hapon ko na Tita We. Miss Christine, salamat gid ha. Thanks gid for the kisses, the love, and the hugs that you send. Thank you gid. Ma'am Homa Lumina, mayong hapon Miss We, mayong hapon man sa imo. Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Star, kag Docmate Mayo, Jinky Delegdo Noela Mark, kag Alex Montesa, halini na kay Sir Mileli Uligo. Sir, na ma-share digina si Ma'am Vanessa, na? Si Ma'am Van, thank you so much for visiting Action Radio Bacolod. Thank you so much, Ma'am. Gina-appreciate ginaton ina, na? Kay tinakabakasyon sa mo. Tita We, manyaga ta, ari ga pamati kami gyapon sa imo. Adlaw-adlaw gid ga pamati. Kanami Tita Wilma sang tingog mo. Thank you gid sa radio. Salamat gid hinulaman talang na kay God, na? Pahulam yun na parang maka-istorya man ko bila sa inyo bisan sa on-air lang. Shout out lang sa mga amiga ko di sa Payaw. Kay Patong, kay Welmar, kay Jonas Fiona, kag kay Mamsi. Mamsi sa Biao. Family Mendez, Mabaling Ponce Montaño. Mayong hapon lang dira. Kag madamo nga salamat. Halin kay Inday Ashley Montaño. Okay. Kag ga-monitor lang sa Transistor Radio, Ma'am Wilma. Sir Melili, thank you, good Tamyaw ko dagali ang grupo ko sa Espanya nga gahulat-hulat sang ila kaayuhan. Si Bod Tagay, salamat gid. Halin kay Milko Belio. Diding Alohamiento, mayong hapon, Action Tito We. Kag kay Allen Hope Sky, good afternoon man. Ma'am Connie Laparan, Tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Turbela family, kag Esparesha family. Halin kay Inday Connie Laparan, sang Pandanon Giaz. Thank you, Gid, for the 3 hearts you sent. For the love, Ma'am. Thank you. Greet ko lang family Ordinesa, kay Rosemary Gali, sang Inayawan Kawayan. Good PM ko nutawe. Rose Veluarte, Hamaybay, Ordes. John Serna, kamusta lang? Good afternoon. Salamat, Gid, sa mga hearts na ginsend mo kay Tita Wilma. Ay, yes, Miss Jane Heldori Candido. Namit ko nung lumpia. Ang tambo, butangan sprout munggo namit. Abi pa tilawa ko na, ma'am. Joke lang na akon. Relax lang, Danay. Balikan ko lang ang iba naton ng mga greetings. Dugay-dugay, ha? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Padayon lang, as in padayon lang, Tagod PM. Greet ko lang SV Toda Driver Florer Glenn Boy Tabing Lari. Abaw, mayong hapon lang dahil kay 0668. Salamat git. Dugay-dugay, balikan ko lang ng inyo mga greetings sa ating text hotline kag online, ha? Sir Meleli Uligong, iba na basa ko na yung mga greetings. Pero ara kagli sa imo radio, na? Enjoy ka lang sa imo sini farm. Mabasa si Tita Wilma sa atong sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay nga ton si Letter Sanders sa karon nga hapon from Bacolod City kag nagapatawag siya kay Blizel. Kag ang sulat ni Blizel nagasiling, Dear Tita Wilma, hi and hello lang sa mga nagapamati sa ila radio kag sa mga naka-online. Salamat gid kay maka-FB Live. Makita manamon kamo, Tita Wilma. Pareho sang iban, kung may problema, ako may araman. Tita, taga-diri lang ako sa Bacolod. Please tagua lang ko sa ngalan Blizel. May problema na tungod sa akon pagkatao. Abi mo ta, permilang ako ginaintriga. Nga buot man ko, kag wala man ako gani nagagwa sa amon balay, kundi sa simbahan lang. Pero bisan gali sa simbahan,
puno man sang chismisanay kag intrigahay. Kag permi, ako ang biktima sa pagka-judgmental sa mga tao nga ara sa akon palibot. Natingala ako tungod ginakahisaan ako sa mga upod ko, kag bisan ang mga ginakabig ko nga mga friend. Likom ko gali sila nga mga enemy. Wow. Ginaintriga pa nila ako kung nagatalikod ako. Pero tita, jutay ko lang matampa ang isa sa ila. Pero nga ang insecure gid sila sa akon. Ano ba lang himuon ko para mabag-o ko ang intriguing personality ko? Ari lang ko tita nagapamati. Damo gid nga salamat. Kabay, madamo pagid ang akon mangin friends. Kung mabasahan, salamat gid. Pero paabuton ko, Tita Wilma. Blizel. Ay, nga mga kabataan kamuho. Blizel. Mayong hapon lang dire sa imo. Ari siya sa pakadto sa nabukid. Ang iyasa ni address. Hindi ko man pag-mention inday Blizel. Pakadto, going east siya. Na? Going east siya nag-estar. So, mayong hapon lang dira sa imo kag madamo gid nga salamat. Amo gina akong kaisa hindi gina malikawan bisan diin ka lang nga parte sang kalibutan, no? Bisan diin ka makadto nga parte sang kalibutan, hindi mo ya ma-please ang tanan. Bisan himuon mo na ang tanan, may ara gina iya nga may magakontra, ha? May ara man nga mga tao nga nabunag sa kalibutan nga nagaangkon sang imo ginatawag nga intriguing personality, di ba? Masiling sila, ay, hindi na ako mag-komentar ganito. Malawig naman ako ng imong. Anyone will say intriguing personality, munuhon nila, kag tapos ining, mayo lang bala ko ang pagmuno, bala ining positive, no? Pero kung negative na, kung ang makamuno, pag hindi na mga judgmental nga mga tao sa palibot mo, inay ko po, kalain-lain kin, ha? Pero pasalamat kita, na, nga, tungod sang imo pagkabalay nun, kag suno sa imo, ang imo ya ginatiniran, balay lang kag magkato sa simbahan kung magsimba, ina nga mga factor nga nakabulig sa imo, nga makontrol mong imo kaugalingon. Nakabulig sa imo, nga wala mo ginpatulan ini mga tao nga ara sa palibot mo. Inang mga tao nga mga intrigera, ina mga tao nga mahilig mag-istorya sa kabuhi, isang may kabuhi, na tani, balang ila istorya na tungod lang sa ilang kabuhi. Pero hindi na madula iya, na? Hindi gina madula. Ha? Amoy ng mga tao, nga bisan wala kasang ginahimo nga hindi maayo, intriga ang ita, ginaslapagi, nga maintriga ka. Na, tiisa ka na da sa nabiktima, na kinanglan kabalo ka lang na gani, girl, mag-handle sang tanan. So, kung nagalibog ang ulo mo kung anong imo-himon, the best solution is, hindi lang sila pagsapaka, i-ignore lang sila, paamo lang na, dula, alang, hindi lang sa pagsapaka, kag, mataka na sila, nga bisan anong ila ihambal sa imo, dawala reaction, dawala kaya negative reaction, pero sa gihapon, magtulo ka sa imo with a smile, kag maayo ka gihapon sa ila, matakaan na sila sa uli, mauntat naman lang na, kag mangin friend mo sila. Mangin true friend mo sila. Kay although naghambal ka, bisan ang mga friend mo, way ka manggali ka balo, may ara man gali nga nagakagat sa imo, nagatalikod ka mo ginang mabudlay, mas nami pa mo ginaya masiling sa pulo mo ka friends, may ara kada isa duha nga masiling mabatyagan mo bala, mabatyagan mo bala nga abyan gid ang pagkabig sa imo, may ara iaabyan nga kanami magpakita tuod concern sila sa imo, be thankful for that. Pero wala kagali kabalo pagtalikod mo ginakagat kagali sa likod nga ang mga ginabulig sa imo ginat tutututut amo na, so amo nang hindi ko nang ginanami.
amo na yung kisa masiling ka, mas nami palang magpakalinong ka sa balay mo, sing sa magwa ka kang mag-istorya sa iban, pagkatapos ikaw pa ang hambalon. Nga paminsan ron mo bala, why man ko sa may ginhimo nga malain, di bala? Why ka man sa may ginhimo nga malain, pero nga asa gihapon gina, chika-chika ikaw. But never mind those people. Amo ni mga tawong siling naton, wala himuon nga maayo, kundi ang i-promote ang ila kaugalingon nga sila mga maayo, ti ikaw wala kay sa mamahimo nga maayo, gani hipos ka na lang, pamo ka na, no? Hipos ka na lang, kay wala ka gin mahimo dara. Kay kung makita nila nga wala man reaction halin sa imo, as mentioned ni Tita Wilma, mauntat lang na sila, kamangin friendly na sila. Pero siyempre kabalo ka na kung anong himuon mo. As long nga mangin maayong inyo relasyon, gani relax ka lang, na? Relax ka lang. Total galakat gaagkad to ka man sa simbahan, pray for them, di ba la? Kung sino man ang imo nalainan sang bot, kung sino man nagakontra sa imo, ipangamuyo sila kay Lord. Nga kabay pa nga makaangkon man sila balas ang feeling nga batunon ka man nila sa kabuhi nila kung ano ka, kag ang matuod-tuod kid nga pakibaka kung bala tingning nila nga pakibaka o kung concern sa imo ang ipabatsyag kag ipakita, amo na siyang nami kid. Pero amo gina tanan nga tawo hindi naton ma-please, di ba? Tandaan nyo gid na may ara maayo, gusto taman mangin maayo kita sa tanan, pero may ara gid nga hindi iya makauyon sa imo. So batuno naton ina, that's life, da? Amo gina kabuhi naton sa kalibutan. Kag kun hindi mo na sila pagpangsapakon, hindi mo pagpatulan ina mga istorya nila o kung maging intriga nila sa imo, ano gani? I-pray mo na lang sila and then sa ulihi, amat-amat na lang si Lord. Yaga mo nang gahatag aksyon mo na maalam yang Ginoo, kabalo na siya mangita paagya kung paano niya ikaw mabulikan. I-pray mo nga kabay makasalapo ikaw sang abyan nga ang pagkabig sa imo matudtuon nga abyan nga wala lamod sang pagpakuno-kuno, abyan nga sa diin ginabaton ikaw kung ano ka, kung diin ka managhalin kag kung anong imo pagkatao. Amo na matudtuod iya nga abyan. Kay nga sa tutuod lang kung may pagpasensya ikaw, na pasensya, paghango, pagpaubos sa amo sinang klase sa mga tao, ang Ginoo ya mabinatyagon, ang Ginoo merciful, di ba? Kag loving si Lord, ara siya nga magapalangga sa imo, ara siya nga magabulig sa imo, kag ara siya 24/7 nga magapabatyag sa imo nga wala ikaw nagaisahanon. Total, ara ka man, gasimba ka man, ano pa pangitaon mo, itugyan na lang na kay Lord, ikaw na bahala sa ila Lord, kay kabalo, kung sila mga judgmental, ang ato niya nga mahal nga Diyos, ano gani, makatarungan gina siya ya, di ba la? Kag sa imo pagkapasensyosa, makita mo, dugay-dugay, pila ka adlaw, makita mo, kag mabatyagan mo, ay, babatyagan mo kag makita mo na lang, ano ganito, dahil nga matamat na ni sila ayo sa akon. So, pasalamat ikaw sa Ginoo. Kaya nga wala sila sa may nakita nga ginabalikan mo sa kalain ang ila ginahimo sa imo na. Ina lang siguro ang matugda ni Tita Wilma sa imo inday Blizel. Be more patient. Smile ka lang niya as always para sa ila. Amo na hindi importante. Hindi na ta mangita iya gamo nga gatungan pa naton ang aton mga nabatyagan para magamong aton kalibutan. Kay nga akon magamo ang aton palibot kabug at ihulag. Pagwa mo ba do hindi ka kayuhom, pero kung nagayuhom ikaw, ano gani? When you smile, ano gani? Early in the morning, when you smile, when you wake up, the whole world will smile at you. Pati na si Papa Jesus, nagasmile sa imo. And then si Mama Mary, abaw, kanami isang batyagon mo, bilog nga adlaw. 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga, bisan paano bala nakapapulo pa mag-an kita. Sang nabatyagan ni Inday Blizel. Inday Blizel ha? Kinahanglan himua inaana. Kag syempre sa iban man naton nga mga palangga nga mga tagpalamati dira. Kung pwede
mag-share kamo dira sa aton sa ni chat room ang inyo masuggest kay Blizel sa mga ara sa ilang mga radyo sa ito naman text hotline, text lang padala sa 0963-757-0874 sa inyo sini mga matugda, mga maayo nga matugda para sa kag kun may mga istorya man kamo sa inyo kabuhi nga luyag man ninyo ipaambit pangayuan sa aton opinion, are ang This Is My Life. Ini ang akon kabuhi, Tita Wilma. Kag tungod sining akon kabuhi, ari man ang akon problema. Na share nyo ina kay ina makuhaan man leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati adlaw-adlaw diri sa This Is My Life, makuhaan leksyon. Magamit nila inspirasyon. Kag kun gina-experiensya nila ang gina-experiensya mo, isa ina kapag hangkat or isa ina ka challenge on your part nga mangin maayo ikaw sa palaabot. Madala lang sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. If not, ara man ang aton sini. Kung may ara ka mo Facebook account na, padala nyo lang sa Facebook page ni Tita Wilma na sa Action Wilma Sugaton. If not gani sa aton sini nga personal account, Wilma Antupina Sugaton. May send message, click, type, send, mabato ni Tita Wilma sa iton messenger. Wala sa may makabasa sina, kundi si Tita Wilma gidlamay. May kabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Yes, balikon ko tong tambo. Miss Jane Candido, namit ko nung lumpia mo. Namit sa lumpia ang tambo, butangan sprouted munggo namit. Hopefully, makahimo ka na ka makashare ka kay Tita We, Miss Jane Hildori Candido. Lapit lang siya mo, muna ma-challenge ko sa karon sa sumag. At Kim Eriman, good afternoon, little girl. Little girl, na panawag ko sa iya yan, ha? Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami diri sa Barangay Estefania sa My Fortune Town. Ma'am Virtual Pinda, gakato lang akong natutunlan. Dali gid lang. Na kay Ma'am Virtual Pinda, Tita We present kami diri gihapon. Si Thelma Iguico, dali lang. Nanay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Janida, Jennifer Mercedes, kay Sakon, dari hinablos, Tita We. Si Chelly Olpinda, pamatigid siya, Tita We. More power and God bless you and your family. Thank you, Ma'am Virgie, for the love and the prayer. Nga imo dirigin send yes, This Is My Life. Kay Tuto Joshua. Kay Tuto Joshua Bia, good evening, Tita Wilma. Good afternoon sa amon di Tuto Bia, na. Tamyaw lang ko sa kumari ko, kay Star Mayo, kay kumari Chinkirilig doon, kag ang manughiwa sang baboy nga mag-asawa diri sa Talipapa sa Barangay Tangob. Nga permi nga pamati sa imo kada bakal ko sa ila baboy. Oh, really, Tuto Josh? Thank you, Gid, and thanks for the huggies, and thank you, Gid. Sa manug ihaw kuno dira sang baboy sa may Barangay Tangob nga mag-asawa. Salamat gid sa inyo. Armando Libuon, good afternoon, Tita Wilma. Tita Wilma, listening lang ko where? Ari lang ko Sir Armando, thank you, Gid. Kamusta ka mo dira? Hindi ka mo affected sang linog kahapon? No, gay na ko to Joshua Bia, kita ay natabala, ha? Magkadto ka nila son balbalon ta. Angga lang na ni Tita We. Ana, thank you, Gid. Daisy Dadang Sabiliana, good PM to Wilma. Paitamyaw lang ko kay Maricon Villatora Sarceno, nagapamatigid siya subong. Eden Escosora Divina Gracia, Tita Wilma, I'm watching from Barangay Tapi, Kabangkalan City. Kay Ma'am Star Mayo, thanks Ma'am for the big heart you sent. Thank you, Kid. Kag Antonio Beronio, Tony mayong hapon lang dira, no? Halin sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Si Janet Pedrosa ari diriton na ma-date ko no kami karon. Daisy Dadang Sabiliana. Good PM, Tita Wilma, please. Paitamyaw lang ko kay Maricon Villatora Sarceno, nagapamati subong.
Marilu Trevilla Catinoy, good afternoon. Dira man sa Barangay Tapi, Kabangkalan City, kay Eden Escosora Divina Gracia. Monitor na lang kami ni Lani kag Lenny Hulagay. God bless you always. Salamat gid Ma'am Evelyn Sinaon. Ma'am Thelma, okay, nag-greet man ni Ma'am Thelma si Ma'am Virgil Pinda. Yes, Ma'am Lani Heronimo, sila ni Ma'am Lani. Imagineon ko, Ma'am Lani, makaabot pa ko horoscope to oh. Din ka nang galing, naglagaw-lagaw ka. But anyway, dira sa buwan ka, peace. Good afternoon and thank you so much. Ha? Okay, dira lang ka mo, Arnay. Balikan ta lang ka mo karon. Mila Galiego, ha? Good afternoon. Salamat, Gin. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para Yes, Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon tito. Iga-monitor lang kami dito sa may barangay Pandanon, DSB. Thank you, good ko no. Ambal ni Ma'am Lani. Okay, Delia Leave, good afternoon. Salamat, gida. Ari lang ko diga-monitor sa Cerrito Heights, Barangay Granada. Ma'am, salamat, gid. Na? Kag happy listening man kay Cecilia Wiz, kay Emily Gomera, kay Sir Linda de la Cruz, dito sa Sitio Cubay, Barangay Ginhalaran, Silay City. Sa mga listeners na itong dito sa Silay City, thank you, kid. Wow. Kag, tita, mayong hapon niya, gata, amon ulalam, stambo, baw. Tambo, ginlapuhan, kaginpugaan. Tapos, akon ginadubo, kagin kan sila kami kanamits namits titawe. Parisan sang isda nga cute akon ginpalutaw sa mantika prito maniyaga neta. Enjoy in the Norma Rosales and Inday Grace. Salamat gid sa inyo. Wow, ga-enjoy gid sa inyo mga paniyaga. Ibanda nga himakas, no? Ga-monitor lang kami diri Tita Wilma while gapahuway-huway kay injured na tumba ko. Ay nano in the wrong na trava man. Nami man kuno amo na ni sitwasyon ba gatubong pa nami man kuno ang tambo himuon paklay. Yes, namit na siya. Okay, and the Rons get well soon. Pabulong na para mangin maayo ang pamatyagan. Alas 2:43 ma-horoscope na kita. Ay, nga mga anak mo. Sa itong sini-horoscope karon nga adlaw, Huwebes, nasig lang, na? Huwebes, Hulyo 28, tuig 2022. Kadtuan na to ng unang zodiac sign. Ang unang zodiac sign is Leo. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubto Agosto 22. Leo, damo gid sa mga oportunidad nga mag-aagi sa imo. Mag-aagi or mag-aabot sa imo nga kinahanglan mangin maalam ikaw sa pagpili sang nagakabagay para sa imo. Kinahanglan dugangan mong imo kaalam ang imo man ikasarang kinahanglan santo man sa kundiin nga oportunidad nga ina nga maabot sa kabuhi. Kag ang imo nalipatan nga pangako ay sigurado mahagtagan ina sang katumanan kung may kinpangako ikaw. 1, 4, 34 kag 40 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Kantuan natin ang mga Virgo. Yes, mga Virgo. Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, tungod sang pagpabaya bala, inang pabaya tabala kung kaisa, ang madugay na nga problema sang pamilya, abi mo magalala ina, nga aging pabayaan mo ato, magalala ina, pero masolusyonan. Good. Virgo, kuanin na tapusan na para hindi na magdako pagin. Mas wati nga mga numero 9, 10, 23 kag 32. Neon green is your lucky color. Ang mga Libre naman, yes, Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Ang oportunidad, hindi ta na mapaktan, gulpi lang maaabot, nuktok sa portahan mo, kinahanglan preparado ka, no? Kinahanglan mahinalungon man ikaw sa pag-grab sa sinang oportunidad. Kag padayunon mo man nga bukas ang imo sini opinyon, Libra.
11, 12, 14, kag 41 mga maswerte nga numero, sky blue is your lucky color. Mga Scorpio naman, yes, Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang mga Scorpio naman, kung may career, naming dalagan sa inyo sini-career, na syempre, padayon man, nga husto-hustuhan lang gid. Paamo ka na bala? Husto-hustuhan lang gid ang imo ginakita para sa inyo kinahanglanon. Di mayo man na gani. Importante is wala ginakulang. May ara gid nagakaigo. 15, 16, 36, kag 37, mga maswerte nga numero, light gray is your lucky color. Sa mga Sagittarius, mga Sagittarius, amo ini mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarius, may posibilidad bala Sagittarian nga mapilian ikaw sa bakanting nga pwesto sa imo gina-applyan. Ina kon qualified ikaw, di bala? Siguraduhon mo lang, ha? Ang imo kaugalingon antes ka man magdesisyon. Hindi nga mag-i-grab mo lang kay tikon mahayag ka. Kinahanglan siguraduhon mo nga kabalo ikaw sang imo dapat himo. 2, 8, 21 kag 30 mga maswerte nga numero, pink is your lucky color. Capricorn. Ari naman, ang mga Capricornian na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19. May ara Capricorn, ang mga Capricornian, may ara importante ka mo nga ulubrahon nga isalig or isaligid sa inyo. Hindi gid magduha-duha sa inyo ikasarang kay ina ihatag sa inyo tungod nakita nga masarangan ninyo. So tutukan gid suno sa inyo horoscope. Mga maswerte nga mga numero 11, 26, 28 kag 39. Your lucky color is white. Una pa lang ina nga bahin sa aton mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Relax lang da. Yes, Ma'am Connie Laparan, nag-greet ko na, nabasa ko na imo greetings kay ina. Ngara lang kamo dira naga-monitor sa pandan ng DSB. God bless you too, Ma'am Connie. Thanks for the love. Na kay Delia Liave, ga-monitor lang sila sa Cerrito Heights sa Barangay Granada. Madamo gid nga salamat. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station
station na iyong pinakikinggan at ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malhain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madam Ni Romiano, thank you to Capricorn ko abaw. Na dan ko ng Capricorn, di ba? Yes, Capricorn. Kag kay Angie Norbe, hi gali sa tanan nga taga Purok Esperanza, especially sa family Norbe. Salamat gid Tita Wilma. Okay, ma'am. Thank you gid. Hindi ari sa itong text hotline okay, why ko sorry sa mga texters na itong sa hotline na. Hambal ni tatay, paglakat ko sa Mindanao, treat your friends as your enemy and friend para aware ka na kung ano ila oblahon sa imo. O parte man 8220 inaya kay tatay mo na ha. Okay, siling naman is 0883. You must remember, gossip is always wrong. Side out. So pray for them na lang. Junjun Lambatin Domyo, pagkabantayan ka bangkalan. Thank you so much. Kamusta ikaw? Za Junjun, long time no hear ha. Salamat gid. 0883, good afternoon. Tita, mayong hapon. Tamyaw ko lang. Manang Rosie, Papa Tony, Kalay Kaloy, Kikay Showbi, kag Onyok. Gapamatigid sila sa imota. Subong. Salamat gid ang nagapay namyaw. Si Daday Cute ba? God bless ta. 2919, madamo nga salamat gid. Kag pagwit ko bita ba sa SV Todd driver. Yes, dan ko na ni kaina na Flora Glenn Boy Tabing. Kag Larry 08668. Thank you so much. Tamyaw ko mapalihog kay gapamati ko di gapili ko gapili siya tunok sa mga kulitis para ibaligya karon. Ay, correct. Kung lapit ka lang mabakal si Tita Wilma sa imo 6353 galing kay kalayo sa imo na. Day Wilma amon sudan laswa pinamalhan nga isda namit na siya. Mayo lang nga pagpamati kay atong Marites del Sol Terante family sang Valladolid TY Giday 5314. Really naman ko relax lang dera. Yes. Patrick Tanhente, good PM from someone. From 2191. Todo Patrick, batian mo na ha. Sino-to man. Inday Alma Gonzales Posesyon, salamat man sa imo. Mayong hapon lang da. Load hindi ka monitor. Ara lang kung nano sa radio lang kung wala load. Okay man nagyapon, Miss Jane. Tapuson anay ni Tita Wilma ang nabili natin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope. Di na kita, Tita We. Ara na kita sa Aquarius. Ang mga Aquarius, amoy ni mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero, 18, about mga Aquarian, magapadayon ang manami nga impresyon sang imo superior sa imo sinitrabaho tungod sa imo kapisan kag tungod sang imo ikasarang. Jess 11:24 kag 31 mga maswerte nga mga numero. Lilac is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Hindi, sorry, gidaan. Mga Pisces, ang inyo sini horoscope, mabakod, mabaskog ang imo ang dalagan sa imo sini career.
Ang hamba lang gid sang imo sini zodiac sign, likawan mo lang nga mangindalok ikaw para hindi magsunggod ang kapalaran para sa imo. Ha, Pisces, masuwati nga numero 12, 26, 30 kag 42, peach is your lucky color. But silingon, be generous, Pisces. Doy Arthur, good afternoon. Salamat, kid. Okay. Sa mga Aries naman. Ang mga Aries, amo ining mga natao Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, ang imo horoscope nagasiling. Kung ano man ang mabatian mo nga mga tinaga nga makapikon sa imo, kung makapainit sang ulo mo, paligara lang, palutsa lang sa piyak nga dulunggan, kay nga kahisa among nagatulod sa imo. Mas wati nga mga numero 3, 9, 39 kag 41, white is your lucky color. In punto las 3, iton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Prayer every afternoon. Okay. Si Nanay Pert ko no, gasunggod kung hindi siya kabati nga ginatamyaw siya ni Tita Wilma. Hello, Nanay Pert. Salamat gid. Sa Prinubo family, dira sa Victorias, thank you man. Kay Jing Arcelias, salamat man. Kay Vilma Doloso sa Davao Valladolid. Kay Irene Sarmiento. Irene, salamat. Kay Dave Juanilio Dollar Cruz, salamat gid. Sa pamilya naman de la Peña, Inday Denzel and Nonoy, salamat. Pero dali gid lang kay tapuson ko anay nga tuntag sa ka zodiac sign para man sa tuntag sa ka horoscope. Di na ta, ari na ta sa Taurus. Mga Taurus, mga natao Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurus. Sakto na. Taurus, isa ka Cancer magahatag swerte sa imo, kag isa naman kay Gemini makahatag sa imo problema. Ikaw na kabaylo mag-manage na. 2, 9, 13 kag 31 mga maswerte nga numero, your lucky color is red. Sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, kung gamiton mo ang imo talento, sigurado maangkon mo ang putuk-putukan sang kadalagan. Pero halungan mo lang ang imo ikaayong lawas. Your lucky numbers ay 13, 31, 39, kag 42. Pink is your lucky color. Katapusan natin ng zodiac sign, Cancer. Ang mga Cancer naman ay tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, mga Cancerian. May aragin magatukos sang imo sini pasensya. Gani padayon na lang ang imo katawhay. Hindi ka magwa sa panit mo. Be patient. Kag hindi ka man kontrolabing imo pagka matinalakon na kontrola ina. Mas swerte mo nga mga numero 5, 15, 26 kag 35. Your lucky color is green. Nabatian nato tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw, Webes, Hulyo 28, tuig 2023.
dos, of course, Tita Wilma. Miss Margie Monterde, good afternoon. Kamusta lang? November, kuno iya November, ano ikaw? Kay ko November, Scorpio, ikaw, no? Either ara ka sa Scorpio, kay ang Scorpio, October 24, tubtob Nobyembre 22. Ti kon ara ka sa Nobyembre 23, pasaka, Sagittarius, ikaw. So, nabatian natin ina, no? Ang itong text ka zodiac sign para man sa itong text ka horoscope. Ay, nagpa-pass pa si 1478 to para sa itong sender. Pray lang apabay ilang da sila kung amo ng kalipayan nila. Ang mga marites, kung amo na kuno important, amo na kuno ang kalipayan sa mga marites, pabayin na lang. Importante, hugot ang imo pagtuo, hambal ni 1474. Okay, kay Manang Monelin, kay Rollis, kay Jomar Dinoy, mayong hapon lang dira sa inyo. Nga nag-upod iya online. Halin diri sa Bacolod kay nanay, kay tatay ninyo girum, kag ruming di. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito naman mabilin Bible verse of the day. Halin sa Galatians chapter 5 verse 13. You, my brothers and sisters, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Serve one another humbly in love. I can't say goodbye. Salamat, Gid. Buwas na naman kita mag-updinay. Pasensya sa wala malabutan. Standby sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I know